ginkadismaya ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ang desisyon sang International Criminal Court nga pagbasura sa request sang kampo sang iya amay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte para sa interim release. Gitawag niya ang desisyon sang ICC nga makahaladlo kag makahuluya nga ehemplo sang pagkadula sang hustisya. Suno sa iya, hindi ini matuod nga proseso legal, kundi isa ka drama sa politika. Sa isa ka pahayag, ginsiling ni Congressman Duterte nga ang iya 80 anyos nga amay nangin biktima sang madugay na nga political persecution sa Pilipinas. Ginsulit pa niya nga wala sang kapasidad nga magpalagyo ang Anay Presidente. Nagpaandaman ini sa ginatawag niya nga kidnappers sang iya amay nga pabayron niya ang mga ini sa krimen nga ila ginbuhat. Kasunod sang desisyon sang ICC, ginpahayag manipulong Duterte nga maghimo sila sang apela batok sa nasambit nga resolusyon. Gintapos ni Congressman Duterte ang iya pahayag sa pagpasalamat sa mga Pilipino nga padayon ang suporta sa ila pamilya. Matandaan nga sang Marso 11 sang ginakop si Duterte kag gindala sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague, Netherlands. Ginpanindugan sang iya defense team nga hindi na fit para sa trial ang Anay Presidente bangod sa iya edad. Ginaaligar sang kampo sini nga malipato na ini kaga nagakalipat na mangin sa mga miyembro sang iya pamilya. Sa pihak nga bahin na lakip ang pahayag ni Vice President Sara Duterte kag posisyon ni Acting Davao City Mayor Basti Duterte sa mga nakabutang sa mga kabangdanan sang pagbasura sang ICC Trial Chamber 1 sa request nga interim release sa kampo ni Duterte. Sa 23 kapahina sang dokumento, ginpahayag sang International Tribunal nga nagapakita sa gihapon sang flight risk ang Anay Presidente. Bangod sini, ginalantaw sang korte nga kinahanglan ng padayon nga detention agud masiguro ang iya presensya sa mga pre-trial proceedings kag posible nga hearing.